Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Nagdangat na sa 7 ang cholera cases sa Negros Occidental, kasunod siyang duha na naman ka panibago nga kaso sa Silay City. Sunod sa kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, may isa nga nagpositibo pagid sa kolera sa barangay E. Lopez kag isa pagid ang nagdugang sa ginhalaran. Sa karon, 5 ang cholera cases sa Silay. Madubo man ini pero kung hindi gilayon nga maaksunan sarang maglapta suno sa gobernador. Nakahibalo man siya nga nagapatuman na sa nagakaigo nga mga tikang ang local government unit. May isa man ka kaso sa kolera sa Victoria City kag Ibi Magalona. Sunod sa kay Victoria's Mayor Javier Miguel Benitez, yara naman sa estable nga kahimtangan ang pasyente. Ginasulit ni Governor Lacson ang pahanumdum sa mga LGU nga magpatuman sa inspection sa mga water sources nila kasubugman sa mga water refilling station para mapasiguro nga matinlo ang tubig nga ginagamit kag ginainom. Napadala naman sa Provincial Health Office ang mga water sample gikan sa mga barangay kag may cholera case sa Research Institute for Tropical Medicine para sa laboratory testing. It's considered small, no? Citywide. But if we don't do anything about it, it can spread. They should be concerned now. I know that they are aware of it and will do everything they can to put a stop to the increase in numbers of cholera, including the water refilling stations, especially yung mga local. They should also check on that, and of course the community source, no, of water should also be checked.